Bombo Weather Update. Magagwa na sa Philippine Area of Responsibility o kon parang Bagyo Domeng subong aga kon karon sa hapon. Sa latest data sa State Weather Bureau, huling nga nakita ng bagyo sa 655 kilometers east-northeast ang Itbayat, Batanes. Dala sining kapaskugon sang hangin nga 130 kilometers per hour malapit sa sentro kag pagmadlos nga tubtob sa 160 kilometers per hour. Padayon ini nga nagahulag pa na aminhan na katundan. Wala sang anuman nga lugar nga may wind signal number halin sa nagsulod ang bagyo sa PAR. Apang nagpaandam ang Weather Bureau nga mas ginpapaskog sini ang southwest monsoon ko nga bagat nga nag-apekto pati sa Panay Island. Subong adlaw pagkagwa sa PAR mahimo malabot sang Domeng ang peak intensity kag mapabilin sini ang kabaskugon samtang nagahulag sa Okinawa, Japan. Matandaan nga sang Sabado sang gindeklarar sang Philippine Atmospheric, Geophysical and Astronomical Services Administration kon pag-asa nga nagsugod ng southwest monsoon o kunang habagat season. Ang habagat masaming nga nagadala sang pag-ulan sa western portion sang Pilipinas. Bangod sa nga development, sunod sa State Weather Bureau, mahimo ma-experiensahan ang panalag sa tubtob, masaming nga pag-ulan kag thunderstorms. Mahimo man matabo subong season ang monsoon break sa kunang pag-ulan nga nagalawig sang inadlaw kon sinamana. Nagpasalig ang ahensya nga padayon nga maga-monitor sa sitwasyon sang panahon sa Pilipinas. Ginapahanumduman sa publiko nga magpreparar sa posible malain nga epekto sang habagat kag iban pa nga weather events.